Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 4:57. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suking atag paramati. Tabok sang kadagatan didto sa isla sang Panay. Dala ang mga probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato siri broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Sabado, nga presentation, Petsa 13. Sabado namang edisyon sa inyo sa ringa palatuntura sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una ninyo diri mabatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Aton man mangin kaupod sa inyo palatuntunan ang aton sa nga Patrol 1, Brabado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya, Dakbanwa sang Bacolod. Anano nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabadong edisyon sa inyo palatuntunan, buylog nato na puwersa, Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto action, Papang Nixon Tahom. Opda magita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Upod sa mga estudyante sang TUP Talisay. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyong sinalagad, ang korma sa siring palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, tag sa kasabado, sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyong regular ang korma sa siring palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa, diri nyo ako sa nabilin, isa ka oras nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Action Radio. Manayanayang lakat sang panahon karon nga hapon diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Although hindi tagin malikawan ang pag-ulhot sang galom, oras sang kapunanon, kay kon gabi hindi mapaktan ga ulan. Southwest monsoon gyapon, hangin habagat ang nagapaulan sa pinaka bahin sang Western Visayas. Dala na ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ti Sabado karon nga adlaw way obra. May mga event diri nga ari sa Bacolod. Ang Ram Festival dira sa New Government Center. Ang Music Festival dito sa Art District. Wow. Muna siling kong pilian lang
sa mga kaksyon naton kondiin ang ila gusto rombohan upod sa ila nga mga kaberks, upod sa ila nga mga barkada. Inuman na. Kabay pa nga magapadayon ang mga medyo ulo-kalmado nga lakat sa nga tiyempo. Para nga ang tanan makaranda di ka makawalda-walda. Hindi ko nagaulan kung kisa ka piyapi ka upo sa barkada daw hindi ka as is. Daw hindi ka bala happy kasi okay lang ako nang ginaimnan nyo bala. Hindi ka mabasa pero kung isa ginawa mo na nga palipod medyo ang dating sang randadi kagwalda-walda medyo pigado. Pero kung mayo ang tiyempo, everybody happy. Ano mga bulo-balita kabantayan nyo, dugay-dugay report gika sa ato siring mga patrol unit reporters. Sabado ng edisyon sa inyo siring palatuntunan. Bantayan ang report ni Action Art ay hupon gika sa New Government Center. Night market nga programa sang Bacolod na talana nga talakayon sang komitiba ni Councilor Celia Flor sa masunod nga simana. Kon Sabado manging kaupod naton si Action Alvin Graba, report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aset sa militar sa Banwas ng Calatrava ginpatay sa katapos ang New People's Army. May mga follow-up karon nga ginhimo si Action Alvin Graba angot sa siring nga balita. Sa mga balita iya sa nasyonal, PSA target ma-deliver ang 50 milyones ka national ID cards sa katapusan sang 2022. Kabay pa, LTO ginpalawig ang validity sa registration sa mga salakyan na ang plate number nagatapos sa 89 kag 0. Sa Piyakabayan Commission on Human Rights, ginapa-imbestigahan sa mga natungdang ahensya ang mga online franks nga gina-promote ang sexual exploitation kag importasyon kag local production sang baboy kag manok, ginabalanse sang mga producers. Mo na mga dulod-dalag ko nga mga balita sa pungsod sa Pilipinas, sa bahin sang balita nasyonal. Sa aton nga magkaaksyon, ang aton nga mga nagalantaw sa Facebook Live via streaming, ang inyo greetings, gaatara tsimpo karon kag ligwa. Ang importante, ayo ko lang sa inyo, permi, like, kag share, para everybody happy. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time. Las 5:05 na. Kasing sa oras taro. O ginahunos ng ato sining numero sa rilo. Antes sa mga report gikan sa ato sining mga patrol unit reporters, check tanay si Action Dale Salazar. Kamusta hon tanay paglibot-libot ya sa pilakabahin sa Dakbanwas ang Bacolod? Ibaloon ta ang dalagan sa trapiko karon nga hapon sa pila ka mga mayor nga dranon diri sa syudad sang Bacolod. Kakamusta hon ta ang duwa ka mga lugar sa diin may ara nga event. Mandalagan Art District kag NGC Ram Festival. Amo ni mga lugar nga gina-expect naton karon mag sirom-sirom, liwat nga magadugok ang tawo kag maga happy upod sa ilang nga mga kaberks. Yari si Action Dale Salazar. Observation report, traffic report sa syudad sa Bacolod. Action Dale, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Action Eric. Happy Saturday, kag happy payday. Yes. Happy payday. Rana.
Tubong adlaw ti tulot palo pa nagabot ang sweldo tubong Sabado nga daw Action Eric. Kaya mo ginihang good news para sa mga nagatrabaho. Pero kung wala ka trabaho, kaya mo lang butay Action Eric, pangul wala ka gid sa nga ginapabot sa 15 kag 30 nga adlaw. Ang patrol tubong live diri sa bahin sa Upper East Avenue diri sa may lapit no sa Bacolod Government Center Action Eric. Dili pa area sa Mega World. Amo sa mga atos nga exact location sa aton sining Facebook live karon nga Sabado. Nagatulo-talit ni Action Eric ang aton sining paniempo diri sa may syudad sang Bacolod. Kagati mo observe rin nato nga kadamo diri sa mga salakyan, motorista ang nagagwa sulod no diri sa bahin sang the Upper East Avenue Action Eric. Makita naton subong sa lakat sang trapiko diri sa area Action Eric nga tiyan mo na damo sa mga salakyan no makita mo sa aton nga Facebook live ariyo pilagi 3 ka tracking or 4 ka tracking sang tubo nga nagasunod-sunod pero mo observe naton nga may mga tracking Action Eric sang nga may kaga nga tubo nga ka-organized bala sang ila sining pagtakastangkas sang mga tubo. Pero ato nakita natin sa ikaduwa sa ato sa Facebook live daw hindi kadiya amo daw nagalalapaw ang pagplastar sang katubuhan na aksyon na Eric. Kaya mo nang bulugod na kita ginakos bala or nga mangin rason sang wala nga napabot sa mga aksidente aksyon na Eric. Ang pudang syudad meron na sang ordinance mo nga nag-regulate sa pagplastar sang mga katubuhan sa tracking nga ginakarga padulong man sa Central Action Eric. Pero tiyan mo na, hindi natin makitaan ang consistent nga pagpatuman sa among ordinansa aksyon Eric. Sa sining nga mga tinion naglabay kayo ng patrol dito sa bahin sang 6th Street Lacson, syudad sa Bacolod, ginbalik Action Eric sa Bacolod Traffic Authority Office o kung titaw ang railings o kung barikada sa may 6th Street pala, sa may malapit sa mga fast food chain dira sa area sang Lacson, tubangan sang Capitol Laguna Action Eric. Kung madumduman mo mga previous days, gintakasa ang inaang mga railings no kay pagpakigangot natin sa mga hapon kay Police Major John G. Banghead sang Bitaw, ginbalik nila Action Eric, daw ginrepaint pala nila, ginbalik permanente na karon gagin pahamtang dira ang railing sa may 6th Street sa Lacson banguti kalabanan dira sa mga motorista mga salakyan ang left turn action Eric nga nagakos bala sa aksidente kag traffic congestion dira sa may 6th Street sa Lacson. Tila balaba ni nga mga barikada action Eric ang ginpahamtang pumalin dira sa may Jollibee kung ni ko magsala going dito paliko sa may SEDA no nga area sa may north Capitol Road action Eric. Kaya makita natin kayo na nga wala na sa may nag-left turn no kung mag-left turn dit man sila dito na sa liko action Eric sa may area na no paliko sa may north Capitol Road. Kaya sa na observation same man pasalikon kagabibon wala na pala sa may nagabantay nga mga traffic enforcers at ipasaway gid ang atong sili nga mga motorista especially ang mga nagadali nga naga-left turn nga ginakos man sang aksidente o kung traffic congestion na action Erica. Okay. Sa sinima tinion, nagama't-amat sa bugat ang lakas ng trapiko dito sa area sa Circumferential Road sa east na bahin pa sila sa Bacolod. Kung makita mo action Eric, subong observation nato ang Upper East Avenue ni Blangadalan sa Mega World. Damo na nagalinabay sa tining area no shortcut going dito sa may Circumferential or going south ang nabahin sang syudad sa Bacolod. Madamo makita subong sa mga kauturan naton nga nagalinakat sa going sa area sa Bacolod Government Center. So din nahamtang ang food park action Eric para sa pagtaulog man sang Rama Festival diri sa may syudad sa Bacolod Bandre for sure. Apitan nga nagatulutalit kay daw nami ang paniempo bisita man sa pila ka mga festival site diri sa may syudad sang Bacolod action. Paglaban nyo sa English, sino mo damo gimandil tawo? Nagamatamat action Eric, nagamatamat. Kaya iban diri mga kiosko nagamatamat man preparar ang mga inasalan diri kag pila pa ka mga dulugagmaya nga negosyo diri sa bahin sang Bacolod City Government Center action Eric. Basta magulog gabi bala dili man labayan nyo da kag may balo unta kun ano kadamo ang taho kun gabi bala. Kung wala nag-ulan, amo na, ginapabot ang pagdagsa action Eric. Pero kung
Ibaloon ta na karon din sa paglibot magkaroon sa gabi say manunto dito sa may art district ba sa Mandalaga. Mala kun naman kadamo ang tao to. Yes, action Eric. I-check natin ulit ito dahil or karon sa hapon or karon sa gabi ang area manos. So kung din na may mga events nga ginapatigayon na angot man sining pagtulog sa second Ram Festival diri sa may syudad sa Bacolod Action. Sa probata na siya naton kung marauton gani ang tiyempo, nagatulot palit maulanon ang mga may plano na nga luyag magwa, maglagaw sa mga festival site daw ginatamad na aksyon Eric, ang iba diluyag na lang nga magtulog. Magtulog, magpahuway, kagati. Tala, magid man na aksyon Eric kung nag-ulan, especially kung wala ka salakyan. Amo na ang problema. Harap lang makommute ka, naka-plastar ng imo sining nga bayo, nakaporma ka na, ang puti mong sapatos, kung mag-ulan gani, ate daw, hindi mo na gusto magtapak sa mga basa, pangod ate, yawan ka naman na laba aksyon Eric, no, ate. Mo gina hopefully nga hindi na ulan-ulan karon nga Sabado sang kagabion para at least maka-enjoy man ang atong sining nga mga festival goer no diri sa may Ram Festival sa siyudad sa Bacolod. Pero anong forecast mo sa langit? Asubong damo galom? So far action Eric medyo dulom-dulom pero kay nati na-mention ni sa observation naton na daw na buo na kayo na ang ulan mga around 2 p.m. to 3 p.m. daw dragit nagbuo ang pag-ulan diri sa may siyudad sa Bacolod na lang daw natin action Eric nga do tulo talit na lang pero so far gani subong makita naton diri sa palibot sang Circumferential Road diri sa may Upper East Avenue kadamo sa mga kabataan nga ti do ka okay naman ang paniyempoy bandiri may bitbit nga mga payong may tuktok nga mga kalo may dala nga mga kapote nga atong nga mga tricycle drivers lagit mana ang pila ka mga motorista no nga nagalinabay diri sa area sa Circumferential Road action Eric. Okay. And then sa na-mention ka na diri sa area sa Upper East Avenue observe natin daw naga-comply diri ang mga motorista kay may no last turn policy man nga gina-implement action Eric ang Bacolod Traffic Authority Office sa Tugtiliban na Hamtangan. Kung halin ka sa may Lopez Haina Street kadto diri ka malabay sa Upper East Avenue, bawal ka din nga mag-left turn action Eric going sa home site pula nga direksyon. Mayari man diri signage ang bitaw kag may ginpahamtang man diri nga barikada so far sa tugtiling pag-observe diri sa area. So far wala pa man sa may nag-violate sang sining no left turn policy nga gina-implement diri sa uluunhan no sang Upper East Avenue Circumferential Road action Eric. Pero kay na dira sa may unhan sang Lopez East pala may iban sa gihapon nga mga motorista nga naga-left turn action Eric kumalin ka dira busy sa fast food chain pababa ti gina-implement dira ang no left turn policy pero ti iban ni sa mga motorista mga tricycle drivers nagahingalit no nga maglapas sa pila ka mga traffic rules nga ginapatuman diri sa area sang east nga portion sang siyudad sa Bacolod. Sa atong nga Facebook live action Eric ni sa diri ka bangko. Do kalaba-laba gini sang pila no kun makitaan mo sa atong nga Facebook live for sure iban diri sila ang maga-withdraw ti subong payday. Sa na-mention to nati labang pila okay na ang na-observe rin natin sa kalalaki ko kadugay sa movement gina pa no dira nga tiyasin nga ginahamtangan ginatindugan so wala ga move action Eric kasi muna makita rin nato na hasta na to sa hagdan ang pila para sa pila natin ka maka-action nga luyag mag-withdraw ang inapining nga hard-earned money matapos ang 15 kadlaw nga pag trabaho action Eric no actually kadamo man sa mga branches sa mga bangko pero iban din sila for sure lapit lang bala ang ila sining location action Eric magpasing iban malagaw din sa area sa NCT kadamo ra niya ang pinakalapit nga branch sang bangko nga pwede withdrawhan action Eric like sa downtown damo man po nga mga branches sang amuning nga bangko sa sa may hilado ngayon nga area damo man dala nga bangko dito sa area sang Dalan Lacton ni mga bangko mato action Eric pero at least wala kon wala ka dito sang kwarta tag lapit ka sa festival site sa may NGC may mga walking distance din nga bangko nga pwede kaya ka withdraw no so muna magkadato subong tapos nga Facebook live nga laba-laba subong ang pila sa pila natin nga mga action nga luyag mag-withdraw karon nga payday action Eric. So far, hopefully, hindi na sige-sige ang pag-ulan na tutugtog sa kagabi yung action Eric.
Palatis enjoy ang aton sing mga kasimanwa, mga bisita, kag mga bakulod noon no sa ikaduhang adlaw sa Ram Festival diri sa may siyudad sa Bacolod, Action Eric. Masaylo tabi diri sa piyak nga panapas ang aton sing nga Facebook Live. Okay. Kaya actually, Action Eric, ang mga nagaling di ba nga masalakyan sa Upper East Avenue since no left turn policy nga na-implement. Dili sila Action Eric nagaliko dili sila nagaliko sa may punta sang railings or barikada no di kung amo nang sitwasyon kung may approaching man sa piyak nga lane nga salakyan di maguot naman ang lakas sang trapiko since sila sa punta pwede sila makaliko direction Eric no kasi amo na ato may naga-signal kinahanglan naman nga magpundo ang likod sa salakyan, guot naman action Eric man. Hindi na nag-start ang guot sang traffic once na may liko, no? Humalin sa Upper East Avenue, circumferential, liko sa may punta sang railings. Kay may ginag-approach man action Eric nga salakyan mo, hindi malikawan. Sa aton sining mga motorista, kag mga nagamaneho sang salakyan nga mag-guot kida or may arasan traffic congestion, especially diri sa area sang circumferential road action Eric. Kaya inatawa makita mataping foresters no nga bisa nagaulan naga-duty sa gihapon no sa pila ka mga major intersections diri sa may siyudad sa Bacolod, Action Eric. So far ang observation report nga madulong sang patrol karon nga Sabado sang hapon ang action nyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat kid Action Dale Salazar reporting live dira sa intersection sa may area sang Lopwest Lopwest East bala nga dalan Axis Road blada. Di may mga pagutok giman ko isa kada hindi ta malikawan. Dito ko sa unan to madulog maliko. Iya mo na ko sa nga gabara ang mga salakyan na naga-cause kon kaysa sang trapiko. Balikan talaga ro sa Action Dale Salazar pag may time kita sa atong sini nga pagpalagad. May-check ta si Mr. Rioben Tampos, ang LTO chief sang EB Magalona. Kay hibaloon ta siya kung kamusta ng pagpungko ya sa EB Magalona. Although nga ang opisina sang LTO sa EB Magalona hindi pagid man kulo kompleto ang facilities no? And I understand ang EB Magalona nga LTO covered ni ang bilog nga 3rd district no? 3rd or 2nd district. Cover ya ini ang sang LTO EB Magalona. Ay doon ko sa San Ondra nagpungko si Sir Rioben Tampos ang bag-o karon nga gin-designate dira nga LTO chief sang EB Magalona kati kumbaga sa mga pulis kag military may ara man ginatawag bula nga reshuffling ang aton nga mga department section sa gobyerno ta. Di siguro ini part ini sang reshuffling nga ginahimo sang pamunuan sang aton sining DOTR nga ang mga LTO head sa pila ka mga banwa, sa pila ka mga syudad dapat agad man asayluhon sa isa naman ka lugar para nga hindi magdugay man ang serbisyo nila Damo na siguro no. Hindi malikawan ngati kag hindi man malipod ngati si Mr. Rioben Tampos nga sadto LTO chief sang Bacolod damo man nga mga programa ang iya diri nga napatuman sa syudad sang Bacolod. Given naman niya kay bisan di mo niya nga ipasla kag ibutang nga banwa kag syudad niya si Mr. Rioben Tampos ang performance niya ga tag-os ang agi. Hindi pa kasi ginapalapat ang lungga niya pero record will show kung ano ya mag-obra si Mr. Rioben Tampos. In fact, damo ni nga mga akalde nga may mga opisina man sa LTO sila banwa kag syudad nga gusto man magkuha sa serbisyo ya kung sa mga pagkaon ni ginaagawan ni saya kay nga at di performance perte mo na basta performer ka may kwaon siya sa nga ibutang to LTO chief sa balik sa Mamaylam, sa La Carlota City, sa Pontevedra, sa San Carlos City. O ginalagas mo to sa sang mayor nga ibalik dito butang. O
karon diri sa nagtupa gid sa EB Magalona. Di are sa linya naton si Mr. Rioben Tampos. Ikwaon ta na yung yasini gamay nga tsimpo. Sumungti sa bado inog pahuwayan nimo. Kaya ko sa bado sa una diri sa bakulod na assign. Ga overtime ning iya nga mga men. No, ga overtime iya men. Ay puerte yo. Are si Mr. Rioben Tampos sa linya naton na. Sir, mayong hapon. Actually, Rick, mayong hapon, mayong hapon man sa listeners kag viewers ng Aksyon Radio Bacolod. Yes sir, kamusta kag kasano ka na sa ginbutang LTO chip pa dira sa may EB Magalona sir? Actually, nag-assume ko sang position as acting chief of LTO AB Magalona District Office Okay. last August 11. Aha. Kag sa subong no, ongoing pang amon nga interconnectivity no gina upgrade to namon ang amon system kay hindi pa kami ka-connect sa central office kay tungod mag-on siya nga pasad nga opisina. Okay. So bali sir nagpungko kada sang Webes Pizza 11, sino sila nagbulo sa imo sa Bacolod LTO chip? Part sang amon job rotation no diri sa LTO Negros area, si Mr. Renato Novero siya subong nag-assume as chief sang LTO Bacolod City District Office. Okay. Now, going back sa EB Magalona, sir, I understand may mga kulang-kulang pag imandira nga facilities ang imo opisina. So anong pwede naton sarang makater sir ka maserbisyo anay for the meantime sa nasakupan sa imo dira nga office? Hopefully by next week no once maka-connect na kami sa central office no sa amon system. Okay. Ang mauna namon na serve siguro sa area no sa 3rd district no sa Negros Occidental is renewal sang registration sang salakyan no kag the same time issuance sang student permit sa mga new applicants ng driver's license. Okay. So ano pa na sir ang natanaw mga medyo kulang-kulang sa opisina para nga mangin diretso ng aton serbisyo kag way na sang kulang dira sir? Actually gin repair ko naman no sa regional director namon si Sir Eric Tabaldo ang part and concern namon ining driver's license laser engraver. Amo sa subong ang importante kaya mo ni siya ang print sang card no kay nakita man sa nakita obserbahan naman nga ang concern sa mga driver subong na isyuhan lisensya pero wala siyang card. Okay. Bali temporary license lang inisyu. Then nag-commit man si Mayor Marvin Malacon no kag si Congressman Kiko Benitez nga buligan nila ma-fast track ang nga ma-providean sang additional equipment ang LTO EB Magalona District Office. Ang EB Magalona LTO District Office, ano sir nga mga banwa ang dalayan na sir kag cover nyo? Bali ang geographical area of responsibility sang EB Magalona, the 3rd district is from Victorias, EB Magalona, Silay, Talisay kag portion sang Murcia. Bali amo na subong ang area of concern namon. Kasi kung tawon tagal sir, dako magali kag malawig-lawig man na sakupan sa imo gali nga office sir no? Actually no subong no ang Negros Occidental tanan mga district no congressional district subong nag-establish na sa mga LTO offices. Okay. No kaya isa na ka purpose ini nga at least ang serbisyo bala sa LTO malapit sa tao. No? Kay ang sa 6th district no last December nag-open man ang LTO si Palay. Okay. Then ang amo ni having latest ang sa amon ang sa LTO EB Magalona kag nag-put up man sang DLRO sa Ayala Mall. Okay. So kag may mga information man kami na receive nga ang Kabankalan daw ga plano man nga kung pwede mabutangan sila extension office no sang LTO para at least makapos na sa mga taga 6 district nga area pag-process ng renewals kag new license.
So, I understand, sir, nga magluwas ka medyo kulang-kulang pag mga facilities mo dira. I don't know sa manpower, sir, sa tao mo. Ang imong mga personal, sir, nga ari ka di sa una sa Bacolod, nag-upod si mo, o gindala mo man, sir? Bali kay subong ang bago ning district office kay wala pa ang personnel complement, no, kay ang budget sa DBM wala pa ma-release. Okay. Ginassign na bali 5 kami subong nga regular employee ginassign dito. Aha. Then before siguro year end, once ma-plaster na ng plantilla position, makuha na ng item dito, mga siyam ka vacant position ang ma-open dito. Then amo na siguro applyan sa mga first, no, ang mga pioneer nga na-assign dito nga sila ma-priority dito ma-assign. So for the meantime, sir, 5 lang kamo anay ka regular employee, that's include sa imo nga maga-cater anay diri kag maga-serbisyo sa EB Magalona LTO District Office. Sa LTO personnel no, 5 kami ka regular employee. Then i-augment kami isang tatlo ka empleyado sa local government no, sang EB Magalona bali job order. Kag may isa man si Mayor Javi Benitez nga i-support sa among personnel from Victorias. Okay. So, I know for the fact, sir, nga ang mga programa mo sadto nga gina-implementar diri sa Bacolod, even sang una, sang na-assign ka pa sa San Carlos, sa di nga mga lugar sa probinsya, dala-dala mo gina-permiso, gina-expect naton, sir, kasi imo dira pagpungko naman liwat sa EB Magalona, ang mga programa sadto nga para sa imo, epekto dako ka nakabulig sa pumuluyo, madala taman dira sa EB Magalona, sa imo opisina, sir. Yes, action direct no, isa na nga gina-propose ko kay Mayor Malacon kung suportahan kami nila, no. Kay kinanglan gina ang mobility, no, ang mobilization sa mga salakyan sa area. Then i-identify namon ang mga barangay nga sakop sa 3rd district, no, ng Negros Occidental. Kag base makasugod kami isang information drive the same time ang driver's education program. No, sa naobserbahan ta sa mga parplang areas din mga interland barangays kadamo sa mga driver nga wala mga lisensya. Then ma-reach out na sila para at least mapaintindi ta sila pati sa regulasyon, no, sang implementar sang LTO. Kabalo kita, sir, nga kanya-kanyang LTO head sa mga distrito ta may kanya-kanya mang programa. Pero ako, sir, isa rin din sa nabiliban ko yung sa programa mo, sir, kay ang imoya opisina, ginadala mo sa bukid, but siligon, kamoy kasaka sa bukid, hindi kay ang tao, amoy ang kakanto sa opisina nyo, sir. Yes, action direct. Ina nga mga activity, no, naging start na nasan kita sa mobile office, no, sa LTO, nga dapat mag-reach out yun ang LTO man sa mga driver. Kag sa mga stakeholders mula sa mga transport group, particularly mga transport organization, then reach out kita sa ila para maintindihan nila kung anong programa gina-implementar sa LTO, kag maintindihan nila kung anong mga requirements, kag ang mga dapat bayaran pagkadto sa LTO office. Kay te bala ka ang impresyon sa tao, sir, magsilig ka ni LTO nyara naman. Kuha naman ni balayran ta naman niya ini dako naman ning aton multa ni. Pero kung may pensyente mo tao nga dapat amo ni bayaran yo, amo ning dapat yung hikuton para nga mangin legal ang nga pagbiyahe. So at least bisa paano, sir, maintindihan na nila kag dili sila nga ang aton nya permi obra panakop la, sir. Amo na gani, no, naobserbahan ko na siya kag ang isa da kay tungod sang nag-increase sa mga penalidad ta, no. Ang mga penalty nga gina-impose ang Land Transportation Office kadako. Then dapat ipaintindihon tagi ng mga drivers sang ila obligasyon man sa gobyerno. Okay. Kag sa sining programa, no, at least maintindihan sang tao ang mga ginapa-implementar sa gobyerno pertaining sa transport sector. Kay ti hindi man sa malikawan kabalo ko guro sa mga sa sa kupan mo damo manada mga transport group naman, sir, nga siguro ti makadto naman sa opisina mo kag mangayo naman sang bulig da sa imo kag kunanong mga programa nga madala mo man sila da, sir. Amo na gani, no, kag sa subong na nakita to damo sa areas ng 3rd district kay wala subong smoke emission testing center. Okay. By next week ma-coordinate ako sa local government of Victorias, no, kag the same time Silay City kag EB Magalona, kung pwede nila makapasar sila resolution requesting the LTO management, no,
to provide o to support tabi sang bisan mobile emission testing centers lang para at least maserbisyuhan ng tao sa area. Oo. Hindi na sila magdalagan sa Bacolod Correct. or dito sa areas ng Cadiz. Oo. Kay nakita taman ang gasolina subong ang fuel subong pilabla subong ang per liter. Then i-travel nilang salakyan nila pakadto sa Bacolod. Amo lang isa na ka-concern. Pero once nga mag-reach out naman liwat ang regional office na Okay. mag-provide sa isang kung tagaan yung authority to conduct sa mobile emission testing sa area, Oo. then at least makabulig man ta sa mga registrant sa mga motor vehicle owners na mag-reduce man ang gasto nila sa pag-restore sa ilang salakyan. Oo. Ano for the fact, sir, nga kabalo ko, kadamo kagita sang mga vision, or I mean mission dira sa bago mga position as LTO chief sa area sang Ibi Magalona, kag iban pa mga banwa kasako po dira. Galing kita mo na sining ko bala ang resources kung kaisa limited mo lang. So without the support ng LGU, gusto mo man tari nga programa na kung way support ng LGU, medyo makaproblema kada pero reading between the lines sa statement mo kay na nga si Congressman Benitez, ang mayor dira si Ibi Magalona, and the rest sa mga LGU nga nasakupan dira sang LTO district office ang Ibi Magalona, mabulig si mo. So hopefully sir maamat-amat ni tanan na plansa kag maimplementar tani sa gusto, sir. Yes, actually Rick, no, sa commitment man ni Mayor Marvin Malacon, no, ang tanan-tanan namon kakulangan sa opisina siya naga-provide. Hasta may mga personal na niya gani nga mga equipment gina-provide niya sa LTO Ibi Magalona kay iya repeat project. Okay. Actually amo ni nga LTO nga ginpasar sa Congress nga No. pinakadasi nga na-approve. Okay. Then nag-donate si Mayor Malacon sang 2,000 square meters, no. Kag ang support ni Governor Bong Lacson sa pagpatindog sa building, iya ka provincial government naman na i-provide sa LTO. Oo. Ati good, no? At least bisan paano dira para nga daan mabatsaga mo na kung daw ano ka suporta ang ginahatag da sa imo opisina halin sa probinsya pakadto sa mga LGU dira sa Banwa kag syudad nga nasakupan mo. So medyo ako nga sir ay medyo ano man sa imo dira kuryente, aircon dati siyempre butangan gyud man da daw hindi pa gyud man sir na tapos ta no. Bali kompleto na ang mga air conditioning system, no. 3 tunnels na gi-provide ni Mayor. Oo. Hasta ang mga amon na electric connection da siya na tanan nag-provide. Bali Okay. ang LTO masulod na lang na ya kag magtrabaho. Oo. Then ang mga bills lang sa internet na kag sa electric bills na bali LTO na lang na ya ang mabayad. Okay. Sa mga parking space na sir kag sa medyo ligwa mo da nga likod da siguro ti amat-amat kami na da grocery develop ano? Ang commitment ni Mio by next year once may may additional sila nga budget, i-improve yung parking area, ang parking area kag tanan ng palibot sa area. Ako man lang ginakuha niya ko danong madugay nga bulig. Kag hopefully at least mag-improve man ang serbisyo sa LTO sa area. Ti ang pagtubo dira sang LTO sa area sang sa LTO District Office in Magalona, ti dira guro sir buhi naman kag amat-amat naman ang magtubo-tubo ng mga negosyo nga gulugagman sir makulukapian day. Sa subong, no, nasugod na ang sa palibot kay before puro sugarcane plantation ng palibot. Kag subong nakita nila nga nag-improve ng area, may mga business establishments na natukod. Hopefully ma-improve ang area kag the same time economic activity sa Ibi Magalona mag-increase man. Sir, sa imo ginhalinan diri sa Bacolod bilang LTO chief ka, may dapat ka diri pasalamatan sir? Sa mga staff, no, sa LTO Bacolod, no, ako gapasalamat pang sa support nila, no, sa pag-deliver man namon sa mga kakulangan na nga serbisyo sa LTO Bacolod. Actually damo gyud reklamo sa pag-start sang pag-implement sang bagong system, no, ang Land Transportation Management System. Kay kami struggle man kami nga makupapan man namon ang mga kakulangan. But then tungod sang conflict sang duha ka IT provider, then ang empleyado ang nag-suffer.
kag ti progina hingagaw man namon tani nga malagas bla ang ang backlog namon. Amo na nag-extend ang amon working hours, no? Sa Monday to Friday na till Saturday para lang ang backlog namon ma-meet namon ang gina-required sa top management. Gani man no, kay tata man pula ka mo bisan Sabado no. Bago lang ni sir na sulod ding balita sa mo no, LTO ginpalawig ang validity sa registration sa mga salakyan nga plate number nagatapos sa 89 kag 0. Yes, actually Rick, no, kay tungod sinasong bagong implementation daw hindi pagid ma-perfect wala ang pag-set up nila kag kulang mga equipments. Amo na subong nga gin-extend nila ang mga expiration para at least hindi mamultahan bala kay tungod hindi makaya gid nga ang volume sa transaction hindi makaya encode kag scan sa mga documents nga ma-save sa system. Okay. Sir, finally, may gusto kang itugon, ipalabot, panawagan, appeal sa mga pumuluyo nga nasakupa na subong sa imo sinibag-ong opisina, LTO District Office sa CB Macarona, Sir Tampos? Sa area namon sa third district no, by district mas start na kami siguro campaign, no? Kay ma-coordinate, importante gida ang coordination between local government kag LTO mo. Kay para at least ang importante gida nga mapaintindi tagid sa tao kag sa mga transport groups sa area sa third district no, kay may schedule ko meeting sa ila kag sa mga transport organization, particularly mga tricycle owners drivers association, at least na ma-penetrate tagid sila kag mapaintindi kag the same time buligan ta para ma-approach pang mag-process sang ila mga problema sa registration o sa license. With that note, sir, salamat kisan time mo always dire sa Action Radio kag good luck, congratulations sir. Salamat man, Action Rick. Kabay pa man at least no kung may mga updates kami mabuligan man sa Action Radio Bacolod. No problem. Salamat kay sir kag thank you very much kid liwat ta. Thank you, Action Rick. Action Radio. There you have it, ang LTO Chief District Office sa Banwasang EB Magalona nga nagakover sang 3rd District. Mr. Rioben Tampos. Sa pizza, unsil ng sagli ng pungko. Huwebes, no? Sigurado ko, pag Lunes na pizza 15, may mga dugang pagidira nga mga serbisyo amat-amat nga ma-offer dira ng aton bag-o nga LTO Chief sa 3rd District nga ang ilang opisina ara dira na pahamtang sa Banwasang EB Magalona. Magabalik ang inyo sa ringa palatutunan when we come back. Report na gikan sa ato sa ringa mga Patrol Unit Reporters. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man
nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas, ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Radyo. Pabalik diri sa tumulagad Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. This time, i-check na mga report na gikan sa ito siling mga patrol unit reporters. Unahon ta report ni Action Art ay Hupon. Standby sa report ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Parte ini sa night market na programa sang Bacolod na ini nga talakayon sa komitiba sa idalom ni Councilor Celia Flor sa masunod nga semana. Ari si Action Art ay Hupon sa kompleto nga detalye sa siling nga headline. Action Art, may hapon. May nga polokson na Eric na talana nga pagatutukan sang komitiba ni Councilor Celia Flor ang plano sang sunod ba nga pagpatuman sa ordinansa nga ining ordinansa mo ni ang night market ordinance sa Bacolod sa diin ang pila ka maginahitso nila subong nga mga concern amo ni kundiin ipahamtang ang ining night market action Eric. Siling din ni Councilor Celia Flor, amo pa nang ilas ni talakayon masunod nga semana upod man sa market committee agud maplastar kag wala na sang hindi na mag-create sa dugang nga problema ang pagpatuman sini since nga ang mga gina-consider nilang malugar di sila niya dapat gid ma-providean man nga well lighted kag way sa mapektuhan sa palibot niya no pero tingina siya subject pa sa ilang patigayonon nga mga deliberation to determine kung diin ini nga lugar gid ipahamtang. Sa ibaluan action na Eric nga 4-5 ni ang ila sila gina-consider nga gina-propose sa idalom sang o kung nga pahamtangan sining night market. Ginalikipan ini sa Dalon Balesteros dira sa may area sang reclamation no sa kilid dira sang Vendors Plaza kag sa South Capitol Road lakip ng airport dito sa Singkang. Ina siya nagakinahanglan pa sang importanteng mga komunikasyon kag pagpakingangot at least magkadihon sila in the coming days sa ilang mga desisyon. Hindi lang actually na subong nga ginasikaso ni Councilor Celia Flor matapos nga nagligad nga session, may ginduso man siya nga plano ipasulod kag mangin ordinansa ang pag-regulate malakson Eric sa mga vendors or sidewalk vendors diri sa Bacolod nga mo maning reason kun nga nagligad to nagpatawag ini siya sang committee hearing and conference sa sining sektor. So on first reading na pasulod na ina and then may mga deliberation, may mga committee hearing pa in the coming days nga magatutok naman sa sa regulation ordinance nga ginaproponer kag ginaduso sini para naman sa mga sidewalk vendors. Pero ang parte sa night market yung palayag ni Councilor Celia Flor. Ano na lang naman subong ginamitingan is ang location. So nag-identify kita mga 5 ka possible locations this week. Ato na siya i-finalize kung diin gid ang isa lang anay. Implementasyon kag kuha na lang gid sang location. So ang mga location amo na Vendors Plaza, gina-check ginapaminsar na naton ang diribla sa South Capitol Road. Kay ti waay na dayon ginagyan sang jeep mo. Private vehicles lang at the same time though pagka kun night market na ko mga 6 o'clock daw hindi na very few na ginadeng gaagi parking na naman dagani no tapos well lighted man ang problema may nakamuno na naman nga
Sa una ko no sang maskaratan, butangan na da nila something event, nagreklamo ang Negros Forest. Ang mga pispis kuno dira mabulabog. So I don't know how silent or how noisy will the night market there kung ibutang dira. Hindi talang pagbutangan mga music baligya lang siguro. Councilor Celia Flor. So latuntang ini kagabilang chairman Committee on Markets and Slaughterhouse ini nga ma-development ang significante nga balantayan tabay next week kung bala matapos ang proseso nga ila pati gayonon. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Art na tayo hupon ang duga sila nga mga report na update sa New Government Center. Babatian karon sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line, mga balita sa lokal, national, international, daragko nga mga isyu lokal man, mabatian sa programa Action Firing Line ni Action Marlon Hinavaya. Sa lawang report ni Action Alvin Graba, ang asset sa militar sa Banwa sa kalatrabaho, gin-report kagin patay sa NPA. Hari si Action Alvin Graba, line number 3 sa report. Action Alvin, may hapon. Maayong hapon sa imo Action Eric, ginpahayag ni Police Major Lumyain Lidawan nga posible mga miyembro sang New People's Army ang responsable sa pagpatay kahapon kay Renato Estribillo alias Richie, 43 anyos, kag residente sang Sitio Webesan, Barangay Marcelo, Banwa sang Calatrava. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Lidawan, si Estribillo ang ginsulod sang 5 ka mga armado nga persona kag nagpakilala man nga mga miyembro sang New People's Army. Dugang pagidiri ni Lidawan, pero sa nga gingganoy ang biktima pagwa sa ila puluyan sa diin more or less mga 15 metro ang kalayoon. Ini siya ang gindutang sang madamo nga bes nga nangintunaan man sang iya sini nga kamatayon. Nahibaluan nga sa pagpangusisa man sa mga kapulisan, si Estribillo isa ka asset sang militar. Ginpahayag man diri ni Lidawan nga makaalarma na ang ini nga hitabo bangod ikaduhan na ini nga tion nga may ginpasibangdan nga asset sang militar sa Barangay Marcelo kag lunsay ginpamatay sang NPA. Ari ang pahayag ni Lidawan. Nagpakilala po na NPA itong mga pumatay, 5 na armado. So, ang kanyan is NPA po talaga, CPG-related incident po. Sir, ano po ba ang pagkatao nitong si Renato Estribillo, sir? Bakit po siya pinatay allegedly ng NPA? Ayon sa napag-alaman namin, ito po ay asset ng military. So, yun siguro yung dahilan na bakit po siya pinatay. Wala naman po bang no? Parang sinasabi po ng mga NPA, meron silang sariling kangaroo court? Yun nga po yung isang tinitignan pa natin. Kasi isa ngayon, hindi pa natin ma-establish. Pero isa na yan din yun na dahilan kasi ganyan naman talaga yung gawain nila po. Sa ngayon po ba, nasaan na po yung bangkay nitong napatay na si Renato Estribillo, sir? Kinuha na po ng pamilya and inuwi na po sa kanilang lugar po. Sa ngayon po, gawin pa po yung mas malalim po namin na investigation regarding dito po. Kasi nakaka-alarma po. Kasi pangalawa na po na pinatay dito sa Barangay Marcelo at magkatabing bandang po ito. Sityo. So, tinitingnan pa natin kung ano pa yung pwedeng malaman dito sa incident na to. Ang pahayag ni Police Major Lumyain Lidawan. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Alvin Graba, may hapon dira sa kay Lorna Diligencia, Ana Sinoro Marilo Baron, Ryan taga Mulila, Market Tribe, may hapon ha. Melvin Feñapuel, Marilo Trabilia Catinoy, Doy Arthur, Georgia Gargasiran, Hani Herbas Dandoy, John Dicena, Jenny Solgon and family, kay Nonoy Paglumutan, may hapon gid. Graciel Doroteo Latuza, Jose Moncalto Riliada, Karen Miraflor, kay Kuya Maki Kayong, may hapon gid. Kay Barky Try, sa kay Ginny Osiser, Allen Marlingco, Emilia Hiponea, Evelyn Pomoseno, Renilyn Antonio.
Alin Louie Himutea, kay Fema Alanza Trinidad, Umawan Mary Grace, Ray Flores Barayoga, Humalumina, may hapon gid kay Angela Gayandato Castillo, Connie Laparan, Otay Benedicto Jobal Trinidad, Vergara Hieronimo, naga-monitor gid sa aton sini nga pangalagad kay Mr. Pablito Benedicto, kaga Otay Benedicto ga monitor gid sa aton. Si Botchoy, ara man si Botchoyo ga monitor man sa aton. Balik ang news sa palatutunan, nakatapos lang sa to sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. No karami para sa dakang rakata chimpo ko alang-alang na. Action report after edition sa badong presentation. Liwat ini bagatakop, balik naman ini sa Lunes. Ato sining mapatrola unit reporter sa action nga palagad karong hapon Action Dale Salazar. Back to back sa tong piloto Action Papang Nixon Tahom. Action Albing Graba kag Action Artay Hupon. Ang atong technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spurgar. Back up diri sa atong IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa masunod nga programa Action Balita Evening Edition o pod kay Action Andy Pensor Lisay kag magasunod man ang Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyong regular ang korma sa sige palatutunan talos na kita diri temporaryo. Kita karon alas 9:30 tubto alas 11 Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbarwal, salamat kids sa inyong papamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!